Magapatuman sang istrikto nga energy conservation protocol ang Iloilo City Government na keep diri ang mga workstations, satellite offices kag units agud nga makabulig kinot sa pagkonsumo sang kuryente. Hindi matapos ginpirmahan na ni Iloilo City Mayor Isaac Treñas ang Executive Order number 030 kahapon nga adlaw nahanungod sa ginpapanaog nga Memorandum Circular number 114 halin sa Office of the President. Hindi nga Executive Order may tinutuyo nga ipatuman ang 4-day work week arrangement nga para man sa energy conservation bangod sa pagtaas ang presyo sang gatong sa tunga sa nagapadayon nga tensyon sa US kag Israel batok sa Iran. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Treñas, iyagin pahayag nga bisan nagapatuman sa mga tikang sa pagkinot ang city government, hindi nila pagpahanugutan nga mahamper ang paghatag ng serbisyo sa mga pumuluyo. Suno pa sa iya nga ipabilin sa gihapon sang city government ang air conditioning units nga nakaset sa 24 degrees Celsius sang thermostat settings agud makabulig sa pagkinot sang kuryente. Ginpahayag man ni Gorsal nga ang operating hours sang air conditioning unit sa mga opisina sang syudad magaandar lamang halin las 7:30 sang aga tubtob alas 4 sang hapon halin Lunes tubtob Huwebes. Ang iningat tikang kabahin sang mga ginapatuman nga pamaagi sang city government agud magka-conserve sang enerhiya samtang ginapabili ng serbisyo sa publiko. Ginpahayag man sila nga mag-adapt man ang syudad sang flip management sa paggamit sang mga salakyan sang gobyerno agud nga mas mapahapos ang pagkinot sa gatong. Dugang pa ni Gorsal nga magyara na sang internal memorandum nga igapatuman sang administrative office sa tanan nga mga departamento sang city government agud masiguro nga masunod ang ini nga mga tikang. Ang Iloilo City Government kaglakip na diri ang aton nga mga workstations, ang mga satellite offices and units ang istrikto nga magapatuman sang energy conservation protocol, no, para nga bulig man kita nga makakinot, no, especially sa aton ng electricity, and mag-adapt man kita sang fleet management sa paggamit sa aton nga mga government vehicles para maka-conserve kita sang fuel. Kag may pila ka mga measures nga kinahanglan man naton nga improve, no, para sa fuel economy performance.